ubang balita, ginpanindugan naman ni Senator Rodante Marcoleta nga wala sa nahadlok kay anay Speaker Martin Romualdez. Kasunod din isang pagdala ni Marcoleta sang isa ka surprise witness sa hearing sang Senate Blue Ribbon Committee nga si anay Philippine Marines Technical Sergeant Orly Regala Gutesa. Si Gutesa ang nagbuyagyag nga ginapad-deliver siya sang basura o kung milyon-milyon nga kantidad sang kwarta nga ginbutang sa mga maleta kag gindala sa balay ni anay Congressman Zaldico kag ni Romualdez. Suno kay Marcoleta, isa lang ang tuyo sang investigasyon nga mo ang pagtudlo kung sino ang utok sa likod sang anomalya sa flood control projects. Ginpahayag man sang senador nga posible nga madamo sa mga senador ang nahadlok kay Romualdez apang ginpahayag sini nga wala sa nalakip diri. Huwag po sanang ganun magpasaringan tayo. Iisa po ang layunin natin dito eh. Yung matukoy natin kung sino ang merong utak dito. Na ngayon po ay unti-unti na pong naihayag. Sino bang natatakot kay Martin Romualdez? Marami po siguro dito sa kapulungan ito. Pero hindi ako natatakot kay Martin Romualdez. Nabriyan si Senator Rodante Marcoleta. Matandaan nga pagkatapos nga nagtestigo si Gutesa sa Senado, gilayon ginpanginwala sang abogada nga si Attorney Pechi Rose Espera nga sang nagnotaryo sang testimonya ni Gutesa. Apang sa iya privilege speech, ginpakita ni Marcoleta sa plenaryo ang kaangay nga mga dokumento nga mo ang ginsumpaan nga pahayag ni Gutesa kag isa pa ka dokumento nga pareho ang impormasyon sang pagkanotaryo nga ginpirmahan sang amuman nga abogada. Nagpahayag si Marcoleta nga kung taligdan sang abogada ang iya pirma, mapiligtan sa nga kasuhan kag ipa-disbar ini.